Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banuas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Padayon na inday sara nga grupo sa Negros Occidental nagalaong nga papapili siya bilang presidente. Curfew sa Negros Occidental, posible nga himuon nga 12 midnight to 4 a.m. Lalaki pelason matapos gin-hold up. Iya motor wala madala sa mga sospek kay nahulog sa kalog. Drug personality patay matapos tiruon sa riding in tandem sa Victoria City. Kag sa Good Vibes, kapistahan ni St. Augustine kinsa ulog sa CSAB. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginapaabot nga paliputan o kung mas manubo pagid ang curfew hours sa probinsya. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, suno sa gobernador sa iya nga pagkonsulta sa mga alkalde, hindi nila luyag nga dulaon ang curfew hours bisan pa nga yara na sa alert level 2 ang Negros Occidental. Gani laban nga paliputan na lamang ini kag mangin las 12 sang tungang gabi tubtub las 4 sang kaagahon. Tigay Luzon sadto anay las 9 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon. Liwat nga magasapol ang gobernador sa mga alkalde kag sa sini nga semana ginapaabot ang pagpagwa sang gobernador sa executive order bahin diri. Wala naman sang problema sa mga menor de edad suno kay Lacson, sa karon wala pa man ginatugutan sa probinsya ang pagwa sang mga kabataan. I posted another question if conforme sila sa 12 to 4. That's what I'm waiting for na lang sa answers nila. But definitely we will continue to have curfew, and most likely it will be 12 to 4. Sa number 9, katunga sang target population sa Dumaguete City ang nabakunahan na. Naglabot na sa karon sa 50% sa target population sa Dumaguete City sa Negros Oriental ang nabakunahan na kontra COVID-19. Naglabot na sa 50,104 ka mga residente sa syudad ang nabakunahan kag malapit sa 40,000 ang fully vaccinated na. Yara ini sa 50% sang 100,542 nga target population sang syudad. Nagbaton man ang syudad sang Lunes sa malapit sa 8,000 ka doses sa COVID-19 vaccine. Samtang masobra sa 43% naman sa target population sang Bugos ka Negros Oriental ang nabakunahan na. Naglabot karon sa malapit sa 391,000 ka mga residente sang probinsya ang nabakunahan. 2,374 ang total active cases karon sang Negros Oriental. Sa number 8, padayon ang pagnubos ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa nagligad nga 4 ka adlaw, nadagdag na sa 2 digits ang gina-report nga active cases o kung bag-ong mga kaso sa probinsya. Sa November 9 nga report sang Provincial Incident Management Team, 1,624 ang active cases. Sunod kay Zephard Kaelian, ang pamuno sa Provincial Incident Management Team, sang November 6, 25 ang new cases nga na-record. Sa November 7 naman, 52. Sa November 8, 34. Kag sang kahapon, 55. Naghalog naman ang mga quarantine facilities. Bisan gani ang mambukal nga ginagamit bilang quarantine facilities sa mga empleyado sa gobyerno, duha na lamang ang nagapabilin nga naka-quarantine as of November 10. Ang utilization rate sa mga COVID hospitals sa probinsya nagnubo naman. 37.25% ang utilization rate sang ospital sa Himamaylan, 48.72 ang sa Valladolid kag 64.52 ang sa Cadiz. Pero sa gihapon, nagapabili ng panawagan sa publiko nga hindi magkumpiyansa kag maid-id nga pagsunod sa health protocol. Nagnubo na gidman, no? And nag-aaral na lang siya sa within 55, no? 70, no? Wala na siya 3 digit. But then again, no, hindi kita dapat magsalig sini.
because at any time ara gyapon ang threat sa aton nga COVID-19. And we are again asking people, no, ang hindi pa magpabakuna, please pabakuna na kamo. Sa number 7, lalaki pinasod matapos nga tiruhon kag ginhold up kag kawatan. Motor sang biktima danon kung tani sa mga suspect o galing nahulog sila sa kalog. Nagadala lang siya nga motorsiklo alas 4:30 sang kaagahon sang kahapon. Ang 42 anyos nga si Ronald Season sang siya ang ginbanggaan sa duwa ka mga lalaki sa dalan sa Purok Inday Uya, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Sa investigasyon sa Police Station 7, gitayaan siya sang armas ang isa sa mga suspect kag ginkuha ang iyang motor, pati na ang dala niya nga 1,500 pesos nga cash kag cellphone. Matapos makawatan, gintiro pa sa paa ang suspect o kung gintiro pa sa mga kawatan ang biktima. Dali-dali naman nga nagpalagyo ang duha ka mga suspect sakay sa motor apang sunod sa pulis, nahulog sa kalug ang motor kag ang duha ka mga suspect. Ilan na lang ginbilin sunod sa pulis ang motor kag nagdalagan pagkadto sa highway. May persons of interest na sa karon ang PNP kag ginabulong na ang biktima. Sa number 6, drug personality patay matapos tiruhon sang riding in tandem sa tubang sang iyang balay sa Victoria City. Patay 53 anyos nga si Hilarion Castro matapos tiruhon sang riding in tandem kahapon sa Barangay 20 sa siyudad sang Victorias. Sa investigasyon sang PNP, nagaistorya lang sa isa ka persona ang biktima sa tubang sang iya balay sang ginpunduhan siya sang riding in tandem kag gintiro sang makapila ka beses. Dead on arrival sa ospital si Castro. Posible may kangtanan sa iligal nga droga ang pagpatay sa biktima suno sa pulis. Bangod siya ang ginakabig nga street-level individual sang PNP. Sa number 5, kung legal man lang, pabor si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga himuon nga mandatory ang pagpabakuna. Suro kay Lacson, luyag niya nga mangin mandatory iniilabi na sa mga government workers kung wala man ang sang legal issues. Dugang pa ni Lacson, ang DILG gani ay nagadusuman sang local ordinances o kung executive order para diri. Ginsiling man ni League of Provinces of the Philippines President, Governor Presbitero Velasco Jr. nga ang ilang nga grupo ang bukas sa panawagan bahin sa pagpagwa sa mga ordinansa nga mapatuman ang sang mandatory vaccination kontra COVID-19. Pero iyaman ginsiling nga dapat hatagan sa pagtamod ang right to health, religious beliefs, kag right to consent sang mga constituent. Sa pihakabahin, labing ginahaylo karon ang mga barangay bahin sa pagduso sa pagbakuna sa pumuluyo, sunod sa kay Lacson ilabi na nga madamo karon ang supply sa bakuna. Ako, as long as it is legal, then I prefer that we make it mandatory. So there's just a legal issue na lang. But if I'm just wondering why, if it's legal, why is it that there cannot be a national law instead, no? Para, to make it mandatory for everyone. Sa number 4, siyudad sa Bacolod ang handa na sa pag-administer sang booster shot samtang ginahulat ang emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration. Nagkahanda na mga vaccination centers pati ng supply sa mga bakuna nga gamiton sa Bacolod Emergency Operations Center sa natalan nga pagbakuna sang booster shots sa mga medical frontliners kag senior citizen. Kadaman sa 19,000 ka medical health care workers upod man sa mga senior citizens sa Bacolod ang ginalauman sa katapos ng EOC nga magapabakuna para sa dugang nga dose sang COVID-19 vaccines. Agud man mas mapangapinan sila sa virus. Sunod kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, sa Nobyembre 15 ginapaabot sugdan
Ang sang EOC ang pag-administer sang booster shot sa tiun nga mabato na ang emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration. Padayon man karon ang vaccination program sa EOC sa mga school campus bilang pagpanghanda sa natalana nga pagbalik sang face-to-face classes. Ginalauman nga antes matapos ang tuig, malabot sa syudad ang 70% herd immunity para man makabangon ang Bacolod sa epekto sang pandemic. Ready na ang supply sa bakuna, ready naman ato mga vaccination centers, ready naman kung diin ang ato ni gin-assign nga bakuna center para sa booster or third dose o galing wala pa kita sa clearance kay ginahulat na gid lang ang emergency use authorization gikan sa FDA regarding sa booster or sa third dose. Kung wala kita may mabato nga EUA, hindi man tagapon maka-roll out sa ginatawag nato nga booster or third dose. Sa number 3, pagbalik sa limited face-to-face classes sa mga College of Medicine ug Nursing ang ginalauman nga pahagan-hagan sa problema sa kakulang sa medical workers sa mga ospital. Sa Nobyembre 22, magasugod na ang limited face-to-face classes para sa College of Medicine kag College of Nursing sa University of St. Lasal, Bacolod. Ang Commission on Higher Education, DILG, Interagency Task Force upod sa mga local government unit ang naghatag man sang Certificate of Authority para magpatuman sang face-to-face classes sa duha ka mga kolehiyo sa syudad sang Kabakalan kag Sagay. Ginalauman sang katapos ang Bacolod Emergency Operations Center nga bisan pa sa mga non-COVID-19 areas natalan ang iga-assign ang kadamaan sa mga estudyante sa idalom sang health programs. Dako na ining gabulig agudman mapahagan-hagan ang kakulang sa medical personnel sa mga ospital. Sa nagdigad lang nga bulan, ang Bacolod EOC ang gipadalaan man sa Department of Health Region 6 sa 40 kadugang nga mga medical frontliners kadamaan diri mga nurses sa nagsaka ang healthcare utilization capacity sa syudad sa tugas ang kapagsaka man sa COVID-19 cases. Dito ang assignment nila ay non-COVID wards. Okay? Tapos naka-PPE na sila, tapos may regular silang RT-PCR test or antigen swab test na paghimuon, tapos siguraduhon gid nga bakunado sila tanan. Kay ini paagi sini maka-augment kita sa aton nga healthcare force sa hospital, maka-augment man kita sa healthcare force nato sa community kag mapabaskog tapagit ang training sa aton mga future healthcare workers sa syudad sa Bacolod. Sa number 2, presidential kag vice presidential aspirant nga sanday Senator Lacson kag Vicente Soto III ang mag-aabot sa probinsya sa Sabado. Magapadulong sa Barangay Tangub sa Bacolod City, sanday presidential aspirant Senadora Ping Lacson kag ang iya Vice President nga si Vicente Tito Soto III sa Sabado. May pila sila ka mga lugar nga katuan sa Negros pero ang main event nila ang patigayunon sa Community Center sang barangay. Ini ang ikaduha na nga tiun sang pagbalik sang duha sa Negros Occidental. Sa nagligad nga bulan, una na sila nga nagpadulong sa Talisay City kag nakigsugilanon sa mga lokal nga mga opisyal. Si Soto ang chairperson sang Nationalist People's Coalition o kun NPC. Ang partido mana ni Governor Eugenio Jose Lacson. Si Senator Lacson naman ang chairperson sang Partido Reforma. May posible nga alliance sa tunga sang duha ka mga partido. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga supporters ni Mayor Sara Duterte sa Negros ang nagalaom nga magpapili siya bilang presidente. Kung magpapili gid man siya bilang vice-presidente, ila siya sa gihapon nga suportahan pati na ang iyang kandidato sa pagka-presidente. Yaring report. Kahapon withdraw ni Mayor Sara Duterte ang iyang certificate of candidacy bilang mayor sa Davao City. Ang iutod nga si Sebastian nag-withdraw man sa iyang COC sa pagka-vice-alkalde kay siya mabulo siya sining utod sa pagpapili bilang mayor. Isa ka dako nga palamangkutanon sa karon kung ano nga national position ang papilian sang alkalde. Pero para kay retired Police Colonel William Senyoron, ang convener sang Padayuna Inday Sara Negros Occidental, nagalaom sila nga mapapili siya bilang presidente. Sa grupo namon, we are pushing her to run for president, as president of course. Pag-withdraw niya sang candidacy, that is a welcome development sa part sang Padayuna Inday Sara
because makakita lang kami sa Lukasanag bala. Ang padayon Inday Sara sa Negros Occidental, ang mayara na sang 15 tubtub 17,000 ka mga katapo suno sa kay senyoron, kagikan sila sa nagkalinlain nga mga sektor. Pero patag ni senyoron, nga kung magbisi presidente gidman si Mayor Duterte, ila siya nga suportahan sa gihapon kag kung sino man ang iya mangin presidente. Well, it's either way, kung if she wishes to become a vice president, so wala kami problema. If ever nga mag-run siya sa vice president, we still support sa iya, kandidatura, and whoever ang gusto niya nga i-endorse to become president, we will also do our support. Damlag pa, may mga mayor na sa Negros Occidental nga nagpahayag sa ilang pagsuporta sa mayor sa Davao kung siya magpapili bilang presidente. Damlag pa, nagitanay na sa Cebu si Mayor Duterte kag si ani Senador Ferdinand Marcos Jr. Si Marcos ang nag-file man sang COC nga magpapili bilang presidente. Sa good vibes, pagdumdum sa kultura, impluensya kag kadalagan sang Agustiniana community ang ginasaulog kadungan sang kapistahan ni St. Augustine sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Isa ka institutional mass nga ginpangunahan mismo ni Father Arnel Dizon, School President sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, ang ginupdan sang Agustinian community kaina sang aga. Panugod sang 4 ka adlaw nga pista sa pagsug-alaw sang kaadlawan ni St. Augustine, ang ginakabig Doctor of the Church sang Roman Catholic. Magluwas sa mga webinars, outreach activities kag vilada o kun pagpasundayag, natala na man ang virtual Grand Alumni Homecoming nga pagapangunahan sang Batch 96. Ibalik naton ang fire, no, the fire in the soul, fire in our spirit, nga mag-continue kita gyapon despite ng mga hardship naton. So igdike that will be on November 13 at 6 o'clock, no. Kabahin sa selebrasyon ang pagdumdum sang kolehiyo sa mga kadalagan, mga kultura nga napaambit sa mga Negrense, pinaagi sa Catholic education kag evangelization sa sulod na sang 60 ka tuig. We should be thankful for having St. Augustine as our model, as our patron, because we have learned so much from him. St. Augustine is promoting the common good of everyone. And so in everything that we do, we should always think of not only of ourselves, but first, the common good, the good of everybody. Natala na man ang paglunsar sang logo and theme sang pagsaulog sang 60th founding anniversary sang CSAB sa birthday ni St. Augustine sa Nobyembre 13. In time for the 60th anniversary, by colleges ang homecoming. Instead nga isa lang sa isa ka tuig, there will be 5 general alumni homecoming from the different colleges and including the basic education department. Agod mapabaskog pa ang pagpalabot sang dekalidad nga edukasyon, ginahanda naman karon sang CSAB ang mga tikang sa natalana nga pagbalik sang limited face-to-face classes karon nga pandemic. Kaina isa man ka vaccination program para sa mga estudyante ang ginpatigayon sa eskwelahan upod sa katapos ang Bacolod Emergency Operations Center. So we have retrofitted the facilities in the school. If you are going to see our classrooms ready for the limited face-to-face, already our laboratories. So we are also preparing our students for the limited face-to-face. That's why we are encouraging our students and personnel and faculty to be vaccinated. Sa piyakman sa mga pagtilaw, sumugod nga natukod ng CSAB sang dekada 60, dako ang paglaom sang pamunuan sang eskwelahan nga paagi sa pag-ugyon sang komunidad, sarang malampuwasan ang hangkat sang pandemic, agod padayon nga mapalabot ang regalo sang patron nga sa St. Augustine nga amo ang Catholic education kag evangelization para sa pumuluyo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, congratulations sa CSAB sa ila 60th year kag sa feast day, sa celebration sa feast day ni St. Augustine. Ming makarelate kita ni sa mga amuning nga mga activities, no, basta St. Augustine nga celebration, basta Augustinian school ka. Oh, kag nami Barb, part sila ng celebration is pagbakuna sa mga estudyante. Congratulations sa San Agustin, especially sa mga achievements nga nalabot nila.
Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.